imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man. Nagnami kidang akon pa. Matya, regular ang akong pagpamuhi. Wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ang riding type rice transplanter ginagamit sa pagtanom sang sabod sang palay sa matapan nga talamnan. Ginapanugyan nga gamiton ini sa mga malapad nga kinahon. Mas madasig kag mas efficient ang pagtanom kung gamiton ang transplanter sa pag-establisar sang talamnan kumpara sa manual nga pagtanom. Ang transplanter makasarang magtanom isa tub-tub duha ka hektarya sa isalang kaadlaw. Hindi lang nga mas mapahapos ang trabaho, kundi nagabuhin man sang gastos kag ginasiguro nga mas mataas ang panubason sang palay. Tara na, gamiton na naton ang mga rice transplanters. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanamig sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 4:26. Ining oras sa dulong sa isang klinika DTX Coffee Mix. Nakakapika na, nakadetox ka pa. Kagsuman sang lift, dare to switch, lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift, dare to switch, lift mode na yan. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador, El Castigador, ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador, panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador, programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr., ang inyong El Castigador.
Nay, bali ikaw ni ang nakakita sa imo nga apo. Bali pila ni siya katuig, kag sa diin mo gini siya nay nasapuan. Ito, di asa naman nagwalo na sa Pebrero nga dyan. Sa sulod din kasi armis po na nakuha na sapo. Oo. Nasulod sa sako. Nay, bali unaon ko na no. Ang sang kahapon sang aga, ano ka mo oras gid nakakita ay? Doon pa sa balay kita Okay. ay. Adlawon. Kuon ko kana, kuon ko bi, kuon ko di ang kaon lubi. Kung ano dapli tanay. Kung ko karon talang hapon ngita dapli, kung ko wa itot dapli on. Kaya kung ano dapli tahay, kung wa ipot gana makaonay. Kung ko buol ka kanudol sa tiyanggi. Anay nga nagawa. Nabatian kag nakitaan mga K5 ining statement sang lola sa pito ka tuig nga bata sa may barangay Tampukaw sa Banwa sa Lamburaw. Angot sa saring pagkasapo no sang pito ka tuig nga bata nga nasulod sa sako kag waay na sang panapton sa idalom nga porsyon sang saning nga biktima. Mantay ka ng dugang sa mga detalye sa ato nga pagpangalagad diri sa programa El Castigador. Ang ato siya pag-abi-abi kag papanamyaw sa aton saning nga mga ka-K5 diri sa 180 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan kag isa ka component city ang syudad siyang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa mga nagamonitor sa aton saning tagsa ka mga radyo nakatutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag sa mga relay stations naton sa may syudad sang Pasig, Banwa sa Kalinog, Banwa sa Miagao, sa may Short FM Dumangas kag sa may K5 News FM Sara. Welcome gid sa ato sa pagpangalagad kag sa mga nagatutok subong nagalantaw via sa ating Facebook Live sa mga K5 naton sa bilog sa Western Visayas, sa bilog sa Pungsod, Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW. I-like kag i-share ang ato sa pagpangalagad kag sa wala pa maka-follow i-type niyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 para sa din ka mga bayin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, saan ka mo monitor ma-update mga ka-K5 sang maprekuli nagakanabo direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sa Lunes, Pizza Jess sa bulan sang Nobyembre. Ikaduwa ining Lunes sa apataran ka mga Lunes sa ika-11 nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinaandan, ako naman ang inyong alagad, ang inyong ka-K5, Enrico Tupa Surita Jr. Sa liwat welcome sa Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Surita Jr. Ang inyong El Castigador. Sa aton sa liga pagpangalagad, subong nga hapon naka-experience kita si mapagtupa sa ulan. Pero good news mga ka-K5 kay papalayo na. Ining si Typhoon Uwan. Naghina ini matapos nga mag-igo dito. Sa may bahin sa Luzon area. Kag nawasag ni siya sa mag-igo sa Sierra Madre. Mo ginakabig nila nga depensa. Sa tiyon sa mga baskog nga ulan dito sa bahin sa Luzon. Kung may mga bagyo dito mga ka-K5 tested and proven nga dako ang nabulig sang Sierra Madre. Pero ang problema subong ang Sierra Madre gakakalbo na. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pag-igo dito ni Bagyo Uwan, medyo naghina ini siya kag nanaog sa kategorya sining typhoon. Kag amat-amat hinay ini siya. Pero once siya makagwa sa aton sining par, mahimo nga magabalik pagid ining si Bagyo Uwan. Pero daw palihis sabi mo, ang iya sining nga direksyon. So pagwa iya sa par, pagkatapos na sunod siya na nga mga inoras or adlaw, masulod liwat sa par pero sa ibabaw na nga porsyon sa ato sa nga Pungsod, Pilipinas. Iga-check nato koneksyon naton sa ating nga lokal pag-asa para may bloan ta mga ka-K5
no, ang pinakaulihi sa ning sitwasyon sa ato sa tiyempo. Pero di siya bahin sa Western Visayas, why nakataging paidalom sa anuman nga mga tropical cyclone. No, warning signal diri sa baybayin sa Western Visayas. That's why nga kaina balik na sa normal nga biyahe ang ato sa ning nga mga sakayang pandaga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Why sang klase kag why kinasang opisina, pero buwas nga adlaw may mga opisina na no sa mga government offices naton. Kaya nang declaration nga why sang klase Nobyembre 10 ka Nobyembre 11 iniyahalin gidya sa Office of the President. Now sa Malacañang mismo ang ininasambit ni na pronouncement mga ka-K5. Although ako lang tawon naton diri hindi gid amo ni kabaskog no ang halit ni Bagyo Uwan. Amo nang labi kag labaw nga pasalamatan naton mga ka-K5 kay didto sa may area sang Aurora, no, Isabela, Catanduanes daw kaangay ginabayo dito no ang sitwasyon sa ato makuturan tuga sa saning super typhoon nga si Uwan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kon basiya naton ang report mga ka-K5, may mga major road kita. O sa lingon mga national highways naton ang sagyapon ang hindi maagyan tungod sa saning gingguba no ni Typhoon Uwan. Mga base datos no sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH mga halos 31 ka mga mayor nga alagyan no dito sa may area no sang Luzon ang impasabol no o kon hindi ini maagyan mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ining mga lugar dito sa may bahin sang Camarines Norte, no, dito sa may Maharlika Highway, ang Dait Airport Road, no, sa may Camarines sa Norte. Tungod sa nagkaltumba nga makahoy, kag nagkaltumba sa ni, no, nga mga poste, mga ka-K5. Kag sa bahin sang Dait, San Vicente, San Lorenzo, Circumferential Road 1, no, may mga nagkatumba dito, no, nga mga kahoy, kag sabahin man sang area no sa Camarines Sur, Camarines Norte ning mga lugar, mga major roads nila ang impasabol mga ka-K5. Padayon sa gyapon ang clearing operation kaganimo man sa ilatag sa ka mga MDRRMO kag sa ato man nga DPWH. Sa piyak nga linya makaupod nato ng ato nga local pag-asaw pod kay Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, mayong hapon. Sir, mayong hapon. Ako pa siya nakatalakas sa mga T5. Yari pinakauling ang kapuntahan sa niya at daw. Nobyembre 10 sa gusto niya labing ko. Alas 3 ka na sa mga sa data ng Petro sa mga matusong typhoon na TO1. Available ba sa base sa para niya available data. Yara sa 5 km sa 5 km sur. Inimik ka ba sa 120 km per hora mula sa sentro. May pagmadlos naman magalapot sa 150 km per hora. Mag-aulit na makinipa ang kapuntan sa 10 km per hora. Dili naman sa atin sa may Western Visayas, para hindi ka mas-experience sa magalumon niya kalangitan, expect ka ito yung mga scattered yung mga kagitan, kapag nagkarag-order sa trap sa mga typhoon na TO1. Makasarahan ito mabasog na hangin, magaling na bagas na nakapundat para bagasnan, kadalasan masarahan ito mabasog sa kadagatan. Ang tatsatang temperatura nasa 25 sa degree centigrado, at daw, tulong sa 5:24 para sa hapon, magagustak alas 5:44 po sa atin. Engineer Depra? Yes, sir. Sir, saan o gini magagwa si Uwan? Kay Uwan siya makagwa kuno sa aton sa ning par, mabalik liwat siya, masulod gyapon siya? Yes, sir. Ato pagkatulong pagwa sa mga Philippines. Sir, okay, dahil ang sir kay do medyo pigadong signal naton basi makagwa kita kay dugo tudot ang signal naton Engineer Depra. Yes, sir. Okay na. Oo. Maintain that signal set no kay ga kangabi no ga ado hindi may insendihan no. Anyway, ining si Bagyo Uwan magagwa sa par naton sa San-O. Yes, sa base sa iyang mga structure possibly ni makagwa sa par karon sa gabi o na buwan sa kaagahon, sir. Oh, pero may chance nga mabalik sa liwat o kung mapasaka sa nga kwan nga direksyon. Yes, possible ini na mag-re-enter ini sa may par sa Wednesday o kung niya sa gabi.
Abang umagalan po ini sa may southwestern coast of Taiwan. Okay, pero pagsulod yun the following days, no? Yes, sir. Oo. Miyerkules na iya sa possible nga magasulod diwat. So, saan naman siya magagwa? Wibes sa mga adlaw? Yes, actually, possible ini may isa na ini ka remnant low or low pressure area patapos sa Biyernes kataw, sir. Okay, so samtang nagagawa sa ato nga par medyo naghina ining si Bagyo Uwan. Yes, sir. So far sa karon nasa guessing nga strength niya is nasa 120 na lang, 120 kilometer per hour. Oo. Subong nga po siya naka-experience kita sing pagtupa sang ulan. Ini trough pa ni Bagyo Uwan? Yes, sir. No? Kala ini sa gihapon sang trough or extension sang sining typhoon nga si Uwan. Ako din experience naton diri no sa gihapon. May mga pagmadlos nga hangin kada kung isa ng mga pag-ulan experience. Oo. Pero buwas nga adlaw sa ano ang mangin senaryo naton sa kabilugan sa ning adlaw? Yes, hopefully maging improve ng atong weather condition samtang nagapalayo na ini ang bagyo sa aton alan. Okay. Pero why kita sa may ginamonitor pagig any weather disturbances, sir? Sagwa kung sulod sang par naton magluwas ni kay Bagyo Uwan? As of now, wala pa naman kita na nasipat ang any weather disturbance. So far, sa aton nga iti sa threat niya rakita nga LPA, pero low pa naman ang chance mag-develop ito tropical depression. Apang malayo tayo niya, sir. Sagwa pa ini kag sila pa ini sa data na possible tayo na natin. Alright. This information, General Charlie Depra. Salamat kay kagliwat, mayong hapon. Welcome, sir. Mayong hapon sa liwat. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kid sa koneksyon naton sa ating local Pag-asa. Ang interview naton sa aton sa tingga Pag-asa. Ginadulong sa inyo sang DTEX 500, the superior antioxidant, kag subuman sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Alas 4:40 sa aton sa tingga pagpangalagad. Subong nga gabi may hibok nga magagwa ining si Bagyo Uwan. Pero liwat nga magasulod sa ato nga par pero sa ibabaw ni nga porsyon no? Sa nga ato nga pungsod kaga mahimo mangin isa na ka low pressure area. No, ining si Bagyo Uwan pero ang ginbilin sini hindi man malayo pareho ni Bagyo Tino. No? Grabe ang ginbilin sini nga kalitan dito sa may area sa nga Northern Luzon. Grabe ang kabaskog sa hangin kag storm surge no nga experience dito mga ka-K5 kung kaisa di madula ang pagka-Pinoy no. May mga video to aras kilid sang baybay kita na gid nila dalaggo ang mga balod. Hulaton pa nila kag mag-abot sa higad ang balod kag atong gani may makatigulang pa to mo. Mayo kay nasalbar nila mga K5 no ining tigulang why madalabla pabalik sang mabaskog sa ning balon no patunga bla ning matigulang pa kun dala na wow gid sila ya amo ni ang iban gani gina preemptive evacuation nga kung delikado nyo sa nga lugar no evacuate na kamo samtang nga why pan nyo mabatsagan ang mababaskog sa ning ulan kag hangin nga mahimo magatugas sa mababaskog nga balod kag pagtaas ang tubig baha kag iban nulaton gina no mo naman labaw tig-ag ya ulok Pinoy sabto nga lahat kung di tig-an din dunot ne amo giniyang Pinoy pero grabe ang halit sini kag based sa record mga ka-K5 no sang Office of the Civil Defense despite sa aton siring preparasyon no kag layo pa ang bagyo makita na naton no amo na ba naton makapreparar na kita para sa hilway o kun sa safe sining lugar pero hindi gid malikawan nga may mga nagkalamatay no mga ka-K5 sa saning nasambit saning bagyo tuga ni Uwan no based sa records ng Office of the Civil Defense may duwa ka tawo no ang mga nagkalamatay halin ini sa may bayin sang Viga Catanduanes kag sa may Catbalogan City sa may probinsya sang Samar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero hindi pa kita makasiling amo na sila nagkalamatay. Kita nagalaom nga hindi na ni madugangan. Galing kayang iban sa mga K5 ulihi pa no nga maka-report sa aton sa ning Office of the Civil Defense. Una-una sa mga lugar no nga way isang signal basta gani mag-brown out sini automatic sina nagasunod nang madula ang mga signal
sa mga telecommunications company. Amo ni nga kung kisa dapat kung may mga palabuton kita mga bagyo dapat nga makapreparar kita. No, naka full charge kaga dapat nga may mga power bank kita. Kay anytime ya basta ganit mabaskog ining mga pag-igo sang bagyo sa isa sa kalugar nga agyan. No, pareho sang Super Typhoon Uwan, automatic sina nga madula man ang elektrisidad. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So far sa record now sa OCD, aming duwa na ka naglamatay halini sa may Catanduanes kag sa may Samar mga kakifay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero speaking, now sa may bahin sang Western Visayas, may mga apektado man kita now nga mga residente tuga ni Bagyo Uwan. Kay ang dala ni sa aton hindi mabaskog nga or mamungnog nga tupag-tupa sang ulan, kundi ang dala ni Bagyo Uwan sa aton mabaskog nga huyop sang hangin. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung basihan naton ang datos no diri sa ibahin sang Western Visayas, based man sa record sang Office of the Civil Defense o kung sa aton sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, nagapakita nga kapin na masobra 12,000 mga yara sa 12,545 ang tanan mga pamilya sa Western Visayas na apektuhan no sing paglaslas ni Bagyo Uwan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ining 12,545 no ka mga pamilya kung i-convert naton ini sa mga individual, naglabot sa 38,389 ka mga individual ang apektado kag mga 6,714 ang nagtiner sa mga evacuation center. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang madamo diri nga napektuhan amo ang probinsya kang Capiz. No, may mga pagbaha-baha dito ya. Nga na-record sa may probinsya kang Capiz. Mga yara sa 7,838 sa may Capiz ang apektado. Ginasundan ini sang Iloilo no, or sang Aklan nga may 1,955 kag ginasundan ini sang Antique na may 1,133 kag sa Iloilo may 1,068 kag 551 naman ang na-record sa may probinsya kang Guimaras. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero ining maapektadong mga pamilya amat-amat na subong adlaw nga nakabalik no sa ila sinitagsa sa ka mga panimalay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Samtang diri sa may syudad sa Iloilo ginayara sa 16 million pesos no nga quick response fund ang ginallocate sang city government para sa ila sa ning disaster relief ining mga pagbulig no sa aton sa ning mga pumuluyo nga apektado man diri hindi lang ni Bagyo Uwan kundi sa nagligad pa sa Bagyo Tino. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. May mga napektuhan mo the time sa kay Bagyo Tino. Kag of course, may mga nagkalaguba sa ning mga balay. Kag syempre ang aton sa ning city government maghatag ini sa pila sa ka mga materials, no? Shelter materials para ni sa mga pamilya nagkalguba ila balay. Aman isang una ang gihatag sa ni kwarta. Kalin kay budlay kung kwartang igahatag kay kung kaysa ang gina-prioritize siya hindi pagbakal sa materialis. Para sa pagpatindog sa balay. Ang iba niya labay-labay ginakadtuan. Kaya mas mayo dumal ni materialis, no? Para nga maubrang ilas nga balay. Ining mga atop, no? Mga scene kag kun ano pagida nga mga materialis, mga lansang day. No, hasta ning mga mga 2x2 na, no, mga tapi ang baklon nila para sa pagpatindog sa nga balay tidto mga 10,000 ni. No, ang ginahatag sa ning budget no para ni sa mga pamilya nga naapektuhan sa ni o kung naguban sang balay. Kaga syempre may ginahatag man nga bulig para sa mga partially damaged naton nga mga puluyan kag usually sini ang mga apektado diri mga ka-K5 ining mga pumuluyo nga naga-star sa kilid sang
dagat. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:48 sa atong sariga pagpangalagan sa piyak nga bahin mga ka-K5. Iga-check pa akong report ni ka-K5 Kim Kaluyo. Manuman ka di malaso ni man, no? May tigulang nga nagapungko sa waiting shed, no? May isa ka truck nga nag-agi, nalukpan sang guma. Astang paglupok sang guma, sus nakakasbla. Kita nyo lang rim, no? Ang ginitakda na blasang aguma, sang roida, amo pag nagtabong, no? Tinaigo ang tigulang nga nakapungko sa waiting shed. Malapit na lang balay nila. Anong ka di malason dito gidumiritso, no? Ang ining rim, no, sang roida sa iya mga ka-K5 na igo ining tigulang kag di malas nga ini ang napatay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. No, amo niyang bal nila baw kon oras mo na gid, no? Sila kon oras mo na kuno daw ginapaypay ka na mo. No, anong ka di malason niya sa kalbo-damo sa inya lugar kag kalapad sang area. Dito giya dumiritso ining rim, no? Nga gitakdan sang karito sang roida sa imo yang ginapwestuhan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa una dito ni Samon, no? Kaya nga mo nga balay higad ng karsada, may lumupok man, no? Nga guma. Sus mag-usip kakas kaya nga bilog nga guma mo. Astang rim sina, maswerte may kudal kami. No? Kunway ganito dumiritso gid sa balay namon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni hambal sa una ka mga ginikanan ta. Katigulangan sina kuway malakamuda obrahon, di ka mabutur tambay skilid sang dalan. Kay way ta ka hibalo sa managalabay nga mga salakyan. No, mga ka-K5, di masubo diri kay patay gid ang nasambit sa ning nga tigulang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin mga ka-K5, update ta sa saring pagpatay, no? Sa 7 sa katuig nga bata nga babaye dito sa may barangay Tampukaw, no? Sa may banwasan nga Lambunaw. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ari ambot lang ko sinuning tampuhaw nga klase sang suspect. Laban-laban nakasuyop ni mo. Laban-laban nag-addict na naghimo. Sini, just imagine sa 7 sa ka tuig nga bata, ga edad mga ka-K5, sinulod sa balay. Sinulod sa balay. Pagkatapos na ginmuslan ang ining nasambit sa ning biktima. Kay ti makitanta ang iya singa panapton, no? Ang iya singa short kag ang iya sa ning underwear. Waay na sa iya sing paaway na nakatakod mga ka-K5. No? Ti boss ni muslan ang nasambit sa ning biktima. Kag masakit pa dira, ginpatay pa kag ginsulod sa sako. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Tikon mayo ang paminsaron mo kag ari ka sa insakto sing paminsaron. Mahimo mo mga K5. Just imagine, 7 katuig nga bata, no? Ang ining nasambit sa ning biktima. Pagkatapos na upod lang sa iya sa ning amay. Kay tidugay nagbulagay ang iya sa ning ginikanan. Suara sa saluyo sa iya sa ning amay. Kag sa iya sa ning lola. Ipamangkota sin-o ang nagibo sa saring makangilidlis nga krimen. Ayan, ipasibangod naman sa iban sa ning lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. O hindi kaya familiar gani sa lugar kay kita mismo nakakadto dito. Sa nasambit sa ning balay. Kung hindi kaya familiar gani, higad gani kakarsada ang balay. Pero hindi mo makitaan kinalipdan sa matanom kag may kawayanan sa palibot. Pero katingalahan, madamo sa pamalay nga tupad man ang ining nasambit sa puloy-an kung sa din natabo ang ining krimen. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang sako nakitaan dito sa CR. May higot ang liog sang biktima kag ang sako'y nigtan pa. Kay suno sa Lambunaw Municipal Police Station, mahimo ang 7 katuig nga bata ginsulod sa sako para kuntani nga itapok. Ang kampiyon
nga istasyon, K5 News FM. Hindi man pwede nga kanon mo, abhon mo lang bata. No? Pagwa mo sa balay, siyempre, questionon ka kung may makita. Laya kung sakong bitbit mo, wait balok kung anong unod sang sako makifay. Pero wala ini matigayon, kay tungod nga naabtan sang lula, nga nagpanawag ini. No? Sa ilas nga balay, tingala nga ang apo sini, wala na nagasabat. So sa kakibot sang tigulang, no, sang pagsulod sini sa balay, nga waay nang iya sing apo. Sari ka panawag, waay gasabat, gin-check ang ila sa ning CR, dito sa may area sang kusina, dito nakitaan nga nagabarikutot sa sulod sang sako ang iya sa ning apo. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Nakita naton may mga pamalay sa palibot kag mga himata Manila, mga K5. Ang pamangkot dira, no, sino ang ining nasambit sa ning mga suspect. Sa karon ang Lambunaw Municipal Police Station may 6 na, no, ka mga persons of interest. Kag ang 5 diri gipaidalom na sa swab test. Kag ang isa diri natalana nga ipaswab test man subong adlaw. Para kung mag-match dira, no, sa pila sa mga na-recover sa lugar sang krimen. Kung pamatud-an dyan kay magbudlay abi ang pagsulbar sang kaso, kung waay gisang saksi o kung witness, no, mga kakifay. Pero ang bagay nila kung waay sang perfect crime, no, kung may ginatawag kita nga perfect investigasyon. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Waay sang perfecto nga krimen, kung mayara sang perfecto man nga investigasyon. Ang mga pulista, no, bakonsensya ka matani noy, no, sa ginhimo mo. Kay grabe ka, brutal kag tama kang lidlis nga krimen eh. Just imagine, muslan mo, patyon mo, isulod mo pa sa sako. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Masubo on the part sang pamilya, no, ang ining nasambit sa nga ginadangatan, no, sa nasambit sa ning biktima. Kag ang ining bata masinadyahon pa, no, usually upod dyan sa mga pakaisahan niya, dira sa balay sa ilasing nga lula. Kaya nag-star sa balay ang iyasin nga amay, pero ang iya amay may ubra. No, usually ang bata dito nagatiner sa puloy-an sa ilasing nga lola, mga 20 to 30 meters malanga. Pwede gani makasinggit, mabatian mo mo. No, galing kay kasimong sa lugar na palibutan sa mga kawayanan kag tanom, no, mga kakipay. Pero sino ang mangisog kung hindi ka familiar sa nasambit ng lugar? No? Sino ang maghimo sini kung may kay balo kung nung sitwasyon sa palibot mo? No, hindi man guro pwede nga taga-klinog ro makadtunda para maghimo sang krimen. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ang amay may trabaho, no? The time kag nagkadto ang bata na kay usually nagalantaw sang TV. No? Usually amo na ang iya senaryo. Bot silingon ining suspect kay balo na kung nung katabo na. Kung ikaw na pangayaw sino kay balo nga ang naga-star sa balay, ang nagatiner na, that time ang bata lang. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Kung sa paghihimo sang krimen, no, kung na pattern na ikaw, amin kung may plano sa imo, no, may malaing at tuyo sa imo, ang suspect, no, nga magahimo sa imo, ginatun-an niya na, no, kada adlaw, kung ang imo nga ruta, no, na pattern ka na bla, mag-amo nga oras, nagapauli na, no, kaya the time weekend mo, sa matabo ang krimen, Sabado, wise ang klase, no, mga kaki-5. Amo lang ginatudlo sa nga lola na sa puwan, no, sa ila sa ning CR, sila kusina, nga nagabarikutot na ang iya sa ning nga apo. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Bot silingon, kung kita ang mag-analisar, ang suspect na naghimo dira, kilala sang biktima, kaglaban-laban, lapit lang sa ila sa ning nga puloy-an. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Pero ang bagay naton kabudlay magpatok-patok mo. Kagining makabig naton nga makanglilis nga krimen. Now, we hope na pinaagi ni sa mga laboratory test. Kaya may mga specimen na sa naging kuha, ipadown sa swab test, ining mga POI.
o kon mga persons of interest, no, sang Lambunaw Municipal Police Station, no, mga ka-K5. Kag we hope nga maayo ang mangin resulta sa rin. Kay mabudlay ang pagsulbar sang kaso kung wala isang witness mo, kung wala isang saksi, kung kaisa ka may saksi pa, gaka-dismiss pa ang kaso. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero may mga konsensya man kita nga ginatawag, kung kaisa ba sa konsensya na gani manukot, mabudlay mga K5. Hindi ka ginapagpatulugon. Sang imo sa nga konsensya. Ang problema sila kung may konsensya pa nag-imo sa nga krimen. El Castigador Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Pero hambagin naton mga ka-K5, no? May Diyos man ang kalibutan na makahimo ni sang mga pamaagi. Agod nga matumod ang ining nasambit sa ning suspect. Ako lang tawon naton laban-laban sa impluensya ni isang illegal nga droga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sinoda nagagamit sang illegal nga droga? Lantawon mo, 7 katuig nga bata? No? Anong makuha mo sa 7 katuig nga bata? Naisipon mo, amhon mo sini mga ka-K5? Ano naging inabot naging siya? Why naging mapunggan? Nga type naging ang bata? Kung sakto tadlong paminsaron mo na Maimo mo sa nga pang-idaron? Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. May mga development kita kay gipaydalom na sa autopsy, no, ang bangkay sang biktima. Kag napatay ang biktima tugasang pagkakuga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Magluwas nga napatay sa pagkakuga, no? May mga lanogman, no, o kun labgob, no, sa iya sa nga ulo. Da mga 5 bilog ang lagob sa iya sa nga ulo, bot silingon na either nga linampusan sa matigang butang o kon tugas ang inumon. Pero ining mga pilasya sa ulo yang nakitaan mga K5, hindi man makapatay sa iya, kundi makapalipong sa iya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Bot silingon sang ginhimo ang krimen, no, tinapungol, no, o kon lampusan aning bata, tub-tub nga malipong kaginhimo ang ining pagpanghimulos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag pagkatapos na tuyo nga itapok ang ining bangkay, that's why nga sinulod sa sako. Pero wala ini matigayon tungod nga naabtan sang iya sa ning nga lola nga nagapanawag the time, no? Kay tingalang lula, dugay tawag ya sina bibi ning hayo sa nga biktima. Why gigasabat di daw pinasahi, no, nga why gasabat, that's why nga ginsulod, no, ang ay ila sa ning puloy-an sa bata. Kag dito nakitaan nga why na sa kabuhi ang iya sa ning bata. Ang liston niya gingamit amo ning higot sa sapatos, no, liston ni sa nga iya sa ning amay. Ginhigot sa liog kag ginhigot, no, sa iya sa ni nga ginsudlan nga sako. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Bantayan ang dugang sa ning mga information angot sa saning pinakuli saning update mga K5 sa saning kamatayon sang 7 katuig nga bata kag inimuslan ginpatay kag ginsulod sa sako sa may barangay Tampukaw sa may Banwa sang Lambunaw. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pagbalik taga-check na to report ni K5 Kim Kaluyo. Ining natabo nga aksidente, no, nga nakakas ang rueda sang truck sa may Banwa sang Dingle nga dinimalas dito nagdiretso sa nagapungko sa waiting shed, no, nga tigulang. Masubo sa ni kay binawi ang sa kabuhi ang nisambit sa ni nga biktima. More update kag more news ato siga pagbalik pagtapos sa plakay importante nga pahibalo. Paliog standby. K5. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw,
Ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magtangon kag magluhog sa bagunga paglao. Wala sangaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglag. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network
kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay aton gid nga masarangan ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencean ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apela po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyahang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya, mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bago nga paglaho. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, Sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka ba sang consolation prize nga DTX Coffee Mix? Wala sang pirde kay sigurado may madagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop ka Ilonggo mo promo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Hasta buwas nga adlaw ay isang klase kaya mo ning ginpagwa nga order no mando alingid sa Office of the President nga way isang klase umpisa Nobyembre Nobyembre 11. Although ko lang taon naton buwas nga adlaw mangin mananayang tiyempo naton tungod nga ti pagwa na si Bagyo Uwan. Pero amaning panabi no order from the Office of the President nga November 10 to November 11 wise ang klase pero mga government offices na may opisina na buwas nga adlaw. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong hapon kay Ma'am Bings PSG, kay Ma'am Hana Lapating Branya, kay Ma'am Aisha Ahmad, na kag subuman kay Ma'am Maritalia Mitsilina, kay Sir Idmar sa may syudad sang Pasig, kay Ma'am Apol Diapta Bataasan, na kay Sir LJ sa Lego, no? Sa may barangay Bagongbong Lambunaw, gamonitor gid. Kag mayong hapon gid sa Mocor and Three Wells Company, no? Kay Ma'am Bing kag kay Sir William Tan, no? Kay John William Tan sa may barangay Benedicto Haro, kay naman sa kay Ma'am Virginia kag kay Marivic Parinyo Taasan, kay Nunoy Parinyo sa may barangay San Pedro Molo, no? Gamonitor gid, thank you gid. No, kag sumama kay Sir Kim Hiroso Pane sa may bahin sa syudad sang Pasig. Pamilya Ledesma, kay Ma'am Grace, kay Ma'am Angeles sa may Banwa sang Tubungan. Kay Ma'am Lynn Xiaotong sa may syudad sang Pasig, Taasan family sa may Zone 3 Ungka, no, sa may distrito sang Aro. Kag sa may sitio Tanibawan, barangay Maasin, Pasig City, no, kay Sir Kim Hiroso Panis da. Kag subuman kay Sir Randolph Villaruel Concha, no? Sa Ugoy-Ugoy nito Boyet Bikerihan, no? Sa may Banwa sang Sara, kag kay Ato Rimar Buboy kag kay Inday. Ang papanamyaw kay Sir Randolph Villaruel Concha, kag kay Ma'am Kay Horteliano Macaya, no? Kag kay Juliza Aguilar. Kay Sir Rick Mapa may dahil nga hapon kay Ma'am kay Tita Rina Mapada sa may barangay Rizal Lapos. No, sa kinamay Kalan-an. Bawat nakapaamulya kay nagpalambunaw ta kay nay. No, kag subuman kay Sir Nonito Sumbong sa may Zone 3 Barangay Baldosa, pamilya Sumbong may ring gahapon kay Ma'am Frida Sarmiento, kag kay Ma'am Laura Sumagaysay sa Mama Lapating Branya gijang bagol. Mga Pinoy pa, no, kundi ganing ato mga kadelikado dito pampalapit. Kay Sir John Glenn Gulmatico, may daing gapon kay Sir Benny Hermano, no, kay Sir Hudlo Montana, kag subong man kay Ma'am Maricel Baluro Kasiple sa may barangay Balabagoharo, may daing gapon kag kay Ma'am Maritalia Mitsilina sa may Hong Kong, no, kay Ma'am Susan Siscar sa may Lebanon, kay Ma'am Janly Casio, no, may daing gapon kag kay Ma'am Shen Rina Taghap Ukanya, kag dapat ya putulan ba grabe gid no kaluoy gid hindi ka hindi ka signaton mga utdan mo kamot daw hindi ka bayad nga makaluoy ang bata laban-laban ba sila lang sa palibot nila. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Kay Ma'am Nance Falales, no, pamilya Falales sa may barangay Santa Cruz sa Arevalo, kag Lakipman, no, kay Tita Indang, may dayag nga hapon. Alas 5:23 sa ato sa pagpangalagad. Iga-check na itong report kay Mao ang disgrasya o hindi tagin mapakta, no? Isa katigulan, siguro aliwaliwa man no? Puro-pahangin sa may waiting shed. Ano ka dimalas kay paglabay sang truck na kakas ang roida ang gumag bla, no? Ang dalagid ang ginabutangan sang guma ti salsalo na. May impact na babaskog ng impact ti dumiritso sa tigulang. Patagid, no? Ang nasambit kay tigulang tabo na sa banwasang dingle. Para sa Kampiyon Report o Project K5, Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. Masami nga mabatian naton kay 5 Rick, no, ang halambalalon nga ang kabuhi hindi gid man mapaktan. Bisan kapungko ka, bisan gatindog ka, kun diin ka man ka kay 5 Rick kun chimpo mo, kangay chimpo mo gid. Pag oras mo na. Amo gid ka kay 5 amo na balila ko no tama katapok ang kabuhi, no? Samtang gakabuhi kita, enjoy ang atos nga pagpangabuhi kay wa kita kabalo kung san o laging kutob ang atos sa ning kabuhi ka kay 5 Kim. Insakto gid, no, kay kun subong maobserbahan mo ka kay 5 Enrico, wala na sa edad, no, ang mga mabatian nimo bala no makitaan mo sa social media nga kalamatay kung maabot ng gidangila siningan tiyempo ka kay 5 Enrico. Pero aman no, mas subo ang nangin kapalaran do ka ngay nangin final destination ang inagihan, no, kung nangin eksperyensya ni isang 80 years old nga lola ang si Alias Lucy. 80 na, no? 80 anyos na siya ka kay 5 pero mabaskog pa. And actually ka kay 5 Rick no baskog pa man kay frequently or most of the time nagalakatakat siya da kay lapit lang ang iyang balay dira sa may waiting shed sa may barangay Tabugon Dingle ka kay 5 Rick. Oo. So anong natabo ni ka kay 5 Kim? Balik kay ina since nung usually nagalakat-lakat na da siya. O galing kay during that time probably nagpulupong ko. And actually hindi kaya matumod man sang police kay 5 Enrico kung whether during the time may ginahulat man siyang salakyan abi mapa-check up kay 5 Enrico kay usually ang upod lang may upod man siya dira sa balay kay 5 Enrico pero accordingly to hindi agad balaya direct relative kay 5 Rick, no. That is why nga kung kaisa nagapa-check up lang man na siya kay 5 Enrico natabo ini siya mga pasado las 7 kay naya sang aga Novyembre 10. Actually ang ining driver sang truck ang ginkilala no sa kay Alias Ray 36 years old nga residente sang Haniway kag ang iya sini nga truck ang halin sa may syudad sang Pasig kag going kuntani no sa may banwa sang Kototan. May karga ni siya? May karga? May karga ka kay 5 Rick nga mga broiler chicken. Okay. And accordingly, based diri no kay Police Chief Master Sergeant Emmanuel Doromas, ang investigador no sang Dingle Municipal Police Station, ngati samtang nagapungko niya ang ining tawag nang ining tigulang nga babaye, gulpiada lang gid no nga nagalupok ang ruweda sang truck nga ginamaneho ni Alias Ray. Accordingly, nagtabog no ang rim gikan sa ruweda kag naigo sa lawas, kamot kag tiil ang ining biktima kay 5 Enrico no wherein makitaan naton sa videos or footages online ang dalom bala no nagdulot gid kay 5 Enrico ang ining rim kay 5 Rick probably due to the impact bala no kay 5 Enrico kay ang actually injury lawas kamot no kag tiil makitaan mo ang rim ni kwanabi salsalo ni kay 5 Kimi so nag-igo gid ang rim sa iya. Yes kay 5 so, Enrico dampi ulo ya panaigo lawas kamot kag tiil. Sus. Ti isa pa tigulang ng daan mga maluyan ning iya sa ning party sang lawas. So mo din natamaan, amo na gani abi nila do na tumbal lagi kag mano. Actually, kay 5 Enrico, makitaan pa lang daan natin sa video. Galing kay na sensor sa pagkaulihi kay since ka sensitive content siya sa social media. Dalom, no? Kay 5 Enrico, doon nag-agi. Nagdulot, bala kumbaga kay 5 Rick. Grabe. Ang ining metal sa iya, sining lawas kay 5 Enrico. Pero kaina, kay tikwan na salsalo na kagatama na kabaskog ang impact sa kumalukpan kag
magdalaga ni ka K5 Kim. Grabe niya kabaskog eh. Kaya natabo ito sa amon, swerte lang kay may kudal. Gubay ganing kudal, dumiritsos tiyangge. Galing kay ang namin ito ay tawo. Tumong po ikaw na igo to sa amon the time na nakakas ang karito, ang gumasang truck. Grabe ka baskog ka K5 Kim. And mo na ka-K5 no may alaragway kita dara nga ginpadala wherein mo na ang actual mismo no nga rim nga nag-igo no sa sinang tigulang ka-K5 Enrico. Actually sang time nga naigo to siya ka-K5 Rick may gaginhawa pa siya ang ka-K5 Enrico based man dito no sa video kay gina ulo istorya pa to gani sang iyaman sa nga kabarangay ka K5 Enrico samtang nagahulat ya sang rescue galing wala siya balaga response in terms of oral or vocally ka K5 Rick no pero may sign of breathing pa bala ka K5 Enrico ang ining tigulang pag-abot no sa mga rescuers tigindala ni siya no sa may Iloilo Provincial Hospital sa may Pototan pero gin-declare no nga DOA o kon dead on arrival and ginpamangkot man naton dari no ang kapulisan naton kon based blaya sa driver may nakitaan siya nga do diferensya o kon samtang maneho do medyo tawag na do hindi normal ang pagbiyahe ka K5 Enrico pero according diriya sa iya wala man siya ka K5 Rick sang na-observe no o kung nabatyagan man nga diferensya samtang nagabiyahe siya ka K5 Rick halin dito sa iya nga ginhalinan Capiz and Pasay area going na to tani no sa may Pototan ka K5 Enrico kaya accordingly sang nakaligad lang man gid nga semana gin pa-repair no kan gin pa kayo o ka K5 Enrico ang ining truck o kun ining salakyan o galing kay according man diri sa police naton nga ang problema abi is hindi siya visible on the outer side bala ka K5 Rick no kay sa rim niya sa sulod niya ka K5 Enrico didto to ya may damage so probably kun visible kun with your eyesight lang ka K5 Enrico plain sight bla plain overview ka K5 Rick hindi mo makitaan nga may damage to gali ang iya sining rim o kung sa sulod sang iya sining ruweda bala ka K5 Rick or karito that is why no nga probably wala to yan na obserbahan kag wala man yan nabatyagan ahead of time sang sining driver ka K5 Rick o galing kay tawag na no gin kustodiya ini siya sang Dingle Municipal Police Station kag accordingly hindi naman no mag-file sang kaso ang ining pamilya sang biktima kag mag-areglohanay na lang ka K5 Enrico. Pero kumusta ang truck ka K5 Kim kay ti nakaksan sang guma no ni double tire pangulihi ni nga guma ang nakakas? Left rear tire ka K5 Rick. Sa sa likod. Pero ti way may maano ino kay ti kun sa likod niya mo ning truck gali mga donut and wheeler truck. Do Isuzu truck na siya ka K5 Rick no ang inang na disgrasya kay 5 Enrico ug galing during the time below dead gid siya mo to usually kun kita personally makakita man kita sang mga naga-travel bala sang mga broiler chicken na kay 5 Enrico punuan na siya usually gina-travel nila para nang i-process kung ano man ang himuon no sang manufacturer sa kay 5 Rick. So busa lang to nag-usdang siya. Yes, K5 Rick. May kay ti ay man matumba kay nakuan sang Roy Das pangulihi so tendency sana makiwi way man nagkalaula ng dalayak K5 Kim. Wala man ka K5 Enrico bali naglupok lang gid siya kag nagtabog yang rim ka K5 Rick. Na timingan man nga sa spot mismo kung sari nagapungko ang tigulang didto gid nagtupa. Sige, salamat ka K5 Kim. Report gikan diri sa Patrol Upod kay K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Kim Kaluyong. Report kay K5 Kim Kaluyong dadulong sa inyo sang D3 Bayo. Subong nga gainulan ulan uso amatang kaso ubo sipon. To tanan subong gani kita naton kadamo sa mga face mask. Amay pabasko naton ang aton sining immune system. Makinop kita sang power trio no ang DTX 500 ang Mighty C kag ang D3 Bayo. Amay kung kaysa ang kabuhi hindi tagid mapaktan. Amo nang ba nila ang life kuno is very fragile.
no, tama ka tapok, no, daw hindi tagid mapakta ng ato sa ning kapalaran. Amo na ambal ko nila, live your life to the fullest, ano mo, no, kay hindi kita pakot kung saan gid kutob ang ato sa ning kabuhi. Isa man nag-expectar nga galakat-lakat ang sambit sa ning tigulang. No, ara gatinyar sa waiting shed. Iti basig gawro exercise man, no, kay kung kaisa buring man sulod sang balay mo. Pero